safe batok sa mga palupok. Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 38 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7. Paraga pamati dari sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Sige, karon dugay-dugay, no? Check naton ang patrol, no? Sa red mga kabako nakaabot na sa area. Si Bombo Lianis Elminado, no? Sa siring isa ka shooting incident. No, ang biktima isa ka barangay Kagawad ba ti Ilatonta. No, sa di makabanan nga maka-confirm diri ang doktor, no, sa bahin sang siring status, no, ni Kagawad Tikboy Martir. Oy, ano ni sang kilala to sa panukoy nga mga martir, no? Sa basi paryente pa ni nila. Oh, so sa initial nga investigasyon sa ato sa ring nga makapulisan nga pag kwan ko, no, pag sulod pagsulod sa gate, no, sa isa ka subdivision ini sa ang gilutang. So ti ang pamangkot sino naman ning naglutang sa iya, no, ano naman ang motibo sa likod, no, sang siring nga pagpanglutang, no, muni karon ang aton sa ring nga baloon iya makabran sa patrol. No, so basta mga subdivision ko isa ti kuan mo, no, nang may mga measures mo sa patigayon, hindi ka madali-dali sulod ni, no, sa ilang nga subdivision, no. So pulis na gining pasudlon ito nila. But para nga mahingagaw pa si Kagawad Tikboy, no, gindala anay ini dali-dali nga gindala, no, sa bahin sang isa ka ospital, no, diri sa may syudad sang Bacolod, no, para sa nagakaigo nga pagbulong. No, so ti makabanan pangumiyo talanga, no, nga mag-okay sa diri ang ining kahimtangan kag medical bulletin, no, ni Kagawad Tikboy Martir. O diri man sa ato sa iya nga pagpalagad. Sige, 40 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi, no, diri man sa ato sa nga palatuntunan, no. So ti grabe, no. Gabo-bo paguro ning ulan pag luntad sang sining shooting incident, no, subong sa iyang gabi. Oh, so ti kon natawo naton iya makabanan, no, so ti Ario, so may live feed na kita, no, from Barangay Mansilingan, Barangay Vista Alegre, dari sa may bahin sa syudad yasang Bacolod, no. So muna siya, ang area na Gidyagoro, no, so pasudlo tabi bumuanton, kaya na sa area, no, ang aton sa iya makabanan nga patrol, si Bombo Lianis Elminado, no. So ano gid ang matutuod nga natabo, no, sa sining nasabit iya nga shooting incident. Hindi ko gid ano si Kagawad Tikboy Martir gin search command pero daw hindi sa kwan, no, kag daw ay makita sang report abi nga nabaton nga may mga nakaaway ni sa kukunano, no, so daw na kibot lagi kita nga amo ni ang natabo sa iya, no, sa subong gid lamang iya mga kabanan gagabi. But balaw tari sa gapon still ang investigation, no, ara sabay sa ato sa ring nga mga kapulisan ang investigation sa siring shooting incident nga nagluntad. Sige, balikan tabi, no, sa ang patrol si Bombo Lianis Elminado sa dugang siring nga mga informasyon sa area na gid mismo. Bombo Lian, please come in. Yes, Bombo Pons. So, gakadulog kita subong sa area. Sinay kay tayo medyo nabudlayan. Pagkita din nga magasunod. No, sunod sinay sa mga information nga nag-gather natin samtang nagakadulong kita din Bombo Pons. Nga diri sa palibot may nakakabati ini sila sang apat kalupok ni Bombo Pons. No, kay halin inigali sa gym ang kagawad sa barangay 40 na Bombo Pons. So, sa ara na siya kuno sa sagwa sa iyang panimalay. So dito na naging tiro ini sa apat kalupok na iguan ini sa ulo kag patay ini ang biktima Bombo Pons. Kag suno sa mga nakakita naka-auto ini nga blue ini ang mga suspect pero wala pa gid nakuha naton ang detalye sa impormasyon kung pila ka bilog ini ang nagluthang patay sa biktima Bombo Pons. Okay, no, so ti grabe gali magamusin na, no. So
Ano ginasakyan mo subong ang patrol sang pulis? Yes, correct na Bambo Falls, no? Kay tingagila dito sa may Entrance? entrance gate do kabudlay gid nga tingwa ano kan istorya ho ni ang gwardiya kag ang family hindi sila magpasulod pero do ka ante kay ang iban nga mga media ari naman susunod pero na tinguha no na ayo naton nga masulod kita diri sa area kay ti kabalo man kita sang aton nga protocol gani. nga kung ara na sa crime scene Bambo Falls hindi man ta na makasulod dito sa ilo kanila kundi sa asag palagi kinaka-cord naman ini ang so ari na kita diri sa balay sa nga biktima Bambo Falls so Ate Mayo? yes. So, dadjust na nga ang patrol sini. So, sige. hingagaw man kita sa kay sini kay para Malayo. Halin sa entrance, layo ang balay nila? Yes, correct ka. Medyo malayo pa kay ang iban din nga balay ganitong funds, hindi man occupied o kung mga bakante. Pwede no, hindi tanan may naga-star. So, mga pipila lang gid ang naga-star diri kadamo pasang mga bakante diri sa sulod Bambo Falls sang isa ka sa division diri sa may Vista Alegre na inipakadto. No? Hindi na siya sakop sa barangay Mansilingan, so sa may Vista Alegre na siya Bambo Falls. Correct, oo, correct. Ano? So, mahana pa lang sa gali naog sa jeep, masulod siya. Yes, mo kita Bambo Falls kay sunod sinin sa information, yan kuha na isa tapos lang yun sa ako na nag-basketball sa may gym sang pagsulod niya rin o kanana na siya sulod sa iyang panimalay di na siya rin Bambo Falls. Ang nakita sa mga o kanang nabatian sa mga kumpulo sa informasyon nga nag-gather naton. Okay, no? So, sige. Bulaon ta na kay si Kagawad, Tikboy Martir. Guro dugay-dugay naman isang Kagawad sa Barangay 14, no? Yes, so ari na kita diri Bambo Falls sa may area. So, ang anak libutan nato no naka-cordon na ini Bambo Falls, ini ang area diri ako ng balay isang biktima may-ari naman diri Soko so nga nagapatigayon sa nga dugang investigation. Kumulyan? Yes, Bambo Falls. Oo. So ano kasulod ang jeep dira sa ila sa sulod gid mismo? Bambo Falls daw wala man may nagasulod gidi nga jeep no so ang sulod kagila sa nakuha ta information is auto di ang nakasulod pero sa diri nagabiyahe Bambo Falls mga tricycle na diri no kay kapila naman kita diri magapadulong sa nagliga so tricycle kakadelikado gid sa nga alagyan wala kay wala mga street light so kuno mga kotse nga makahatag laman sang kasanag Bambo Falls kagdulong pa no so kabay pa Bambo Falls sa mga trace dira sa nga gwardiya kung sino to ang diri nga tag-iya sang auto ni nga mga pumuyo. Oo. Ang pamangkot, kung may mga CCTV na sila sa sina nga subdivision. Yes, amo pa ginabombo Falls ang dapat naton nga hibaluon karon no nga makuan ta pahayag ini ang hepe sa nga police station 7 kung may CCTV diri sa area. Bambo Falls mismo sa may Panimalay daw wala ako may nakita diri sa Tagwan sa mga poste. Mawalyan. Yes. Klaro honta no. So si Kagawad Tikboy Martir na tiruhan dira sa tubang sang balay niya. Correct, Bambo Falls sa Tubang. Oo, okay daw kwanto ginaaton nga nga nakasakay sa jeep pagpanaog. Gali kay ara sa balay niya mahana sa magwa mo na gintero siya. Masulod na siya Bambo Falls masulod. kay halin na siya kuno sa gym naga-basketball. Halin sa gym. Okay. Nakuha lang pala matinan ko. Tungtong ko jeep. That's why daw naglingin. Halin sa gym. Puli sa balay niya. Oo, sa buong Bambo Falls. So, nagahalin siya sa gym, sa basketball. Sandiri na siya sa sagwa sa iyang balay. Amo pagaluthang patay sini sa biktima Bambo Falls. Okay. Ang gina-focus mo ni Subong, din siniding balay niya? Ari siya Bambo Falls. Amoy na ang iyang balay. So, naka-cordon ang area bali. Ato may mga tao to? May motor? Gapark? Yes, may mga tao dira no, mga media friends man ang iban kay mga kapulisan bukod sa mga residente diri mismo sa subdivision. Ati okay, no? So sinong tao sa balay nila? So siguro bumukuan sa rin na diri ang pamilya niya man o kanang mga asawa sa nga kagawad no. Ang tubang sang balay niya basi nakita nila to? Wala ba mo so kay tindo nagasiga diri ang suwa. Ako na it means may tao ini nga isa diri ka balay. So amo na karon ang chikeron ta kay dapat naglibot kita dito sa may tiyak sa medyo malayo-layo ini hahalin sa may entrance gate. No? So amo na diri sa mga Bambo Falls ang sitwasyon ang Soko nagapatigayon so
na naton ang Bombo Ponds ini ang biktima ara naga higda sila sa sagwa o kung makita na ang tiil sa biktima kitaon ng ini Bombo Ponds. So why na madala sa ospital? Na Bombo Ponds na so ari lang yun siya no? So ma-consider na gito ko na yes, makonsidera nga dead on the spot ini ang biktima Bombo Ponds. So nagurayad sa dayon da. Ano kalayo ning distansya niya Bombo yan sa puwertahan sa balay niya? Ang biktima Bombo Ponds? Oo. Yeah, so halin sa akong di tundugan is mga 5 kadupa lang siguro Bombo Ponds. Oo. 5 dupang distansya niya sa balay niya? Sa iya nga ginagdaan subaw sa mga 2 kadupa. 2 Pero kadupa. ari ka di subong nagatindog mga 5 lang gid kadupa ini ang distance. Masulod na gid sa tani. Why man gali mga gate na da no? Mga balay no? Yes, sa Ponds may ara pero sini sa atubang may ara siya nga gate ya. Ay sa ila ni sir wala na ginbutangan. Okay, no? So, ang pamangkot pag naton da, ang entrance kag exit sang sini nga subdivision, isa lang? Yes, Bombo Ponds, no? Sa nga pagpadulong naton diri, nagasugat anay lang ini, ang magwa nga bihikol na lindiri sa sunod, ag ang kasulod man nga bihikol na going diri. So, may posibilidad nga isa lang gini ang entrance kag exit sini sa nga subdivision. So, kung chikero man natin karon ng Bombo Ponds, kasi bala may iban pag hindi nga entrance o kan exit na sa diri nga parte sa nga subdivision. Okay. Kagida tupad nga mapamangkutan mo? So, ato sa piyak, so kinanglan, sa kita magalibot, na so malayo na Bombo Ponds, pwede nagdulog ang patrol diri sa may mismo gid sa tupad sa nga soko, no nga nag-imbestigar. So nagasiga ang balay ni Nasubong? Yes, so may mga Christmas lights na sa may sagwa sini sa nga balay sa nga kagawad Bombo Ponds. Okay, no? So ang pamilya way pagigagwa, no? So wala pa nakagwa Bombo Ponds. So kung ato dito sa may tabok, siguro ini ang pamilya. Pero kagina kaya ang ginatawgan sini sa nga ginikanan o kung ang asawa, gintawgan niya ang iyang nanay sini nga taga dito sa may barangay 14 nga mo nga napatay. Ako naging tiro ini ang kagawad. So may posibilidad ini ang iya ginikanan Bombo Ponds ari lang ni sa palibot pero wala pagid may naka-interview sini sa pamilya kay daw na shock pa ini sila ako na flex ka pa ini ang hitabo Bombo Ponds. So duwa na kuno mo may Lumina 1, may Lumina 2. Abot kon ano nga Lumina ina? Yes, siguro Bombo Ponds may mga facing in na diri ang subdivision, no? Kay may-ari man siguro nga phase 1 kag phase 2. So amo pa nang chekero naton dugang kung diin ini nahamtang gid ang balay ka biktima Bombo Ponds. So daw kagagmay man lang gani kali sang balay Bumbulyan, no? Ano ni single story lang? Ano siya Bombo Ponds, no? So story ini nga balay. Okay, babadalom. Babadalom ini siya. Oo. So may ara. So babadalom na balay, no? Yes, may mga comment na Bombo Ponds nga ang gina-describe sini ko, no? Nga nga auto nga blue nga nagalibot-libot diri sa sulod lang sa nga Lumina ang nagtiro patay diri sa may kagawad at Tikboy. Nga nakita nila, be? Ang gina-describe na tsura ka sa lakyan, na ginasakyan ka nagtiro ara pa sulod Lumina galibot-libot daw Bombo Ponds. Okay. Duha kuno ang guardhouse da phase 1 kag phase 2, no? Bumulyan. Yes, kaya amo na Bombo Ponds, no? May mga din ang subdivision siguro na suno man dira sa nakuha naton nga information. Okay, no? So kamustang chimpo na subong? At Bombo Ponds nagapinangilat kit sige ang panalithe diri sa may syudad sa nga Bacolod, no? Kadugangan pa sang grabe nga traffic taga subong, no? Amo pa gid Away da ulan subong? Bombo Ponds? Wala ulan da subong? Nagapanalit subong nga Bombo Ponds na nagapangilat nagapanaguob ang aton subong tiyempo diri sa syudad sang Bacolod. Okay, no? So sakop na da sang police station number 7, no? Yes, correct Bombo Ponds. So sakop ini sang police station 7. So sa phase 2 ko, no, may entrance pa na kag exit. So bakit duwa na din ang entrance ang exit Bombo Ponds. So karon na chikero na naton kiti sa pagpadulong namon niya nagasunugat anay laman ini ang
patrol kag ang salakyan nga halin di sa may sagwa bombopon. Oho, bagay ti kung ano naton niya ti ang mga guardia kung may magsulod sa akin may magwa pagwaon mo na nila mo. Kung may masulod ti pasudlo pero pamangkot kung baguhanon ti siyempre gina-flag down yan na nila na ginakuhaan sang ID. Dito kung nakuhaan nila ni ID ang ning salakyan nga blue auto nga nagsulod dira. Yes, pamakuhaan magin nila bombopon sa pamangkot humatandaan pa ni nila ang pangalan o kung may record dira sila dapat gina-picturean man ini kung kada sulod sa mga nagabaguhanon bala bombopon para man sa security diri sa mga pumuluyo kay exclusive subdivision naman no kana subdivision dapat gid bombopon nga may mga hawid ini sila sa nagagwa sulod diri sa may subdivision ilabi na gid ko mga baguhanon sa ilang mga panulukan bombopon. Okay, no? Sige, anyway, so kote sa gyapon, no? So why na lang gid galiging kwa ang bangkay ni kagawad, Wala pa ba mo pa? So, subong ang soko, ara pa sa gyapon, kaga wala pa gid din nato na nakuhaan ini pahayag diri ang sa parte sa kapulisan kung ano ini ang motibo sa pagalutahang patay diri sa biktima bombopon. Oh, dapat na sigdasigon nila na da kayo, ti dugay-dugay ulanan, kalaway na karon nga maulanan ang patay da. Bombopon may nakapasilong siya dumiara gamay da nga atop sa may akilid sang balaya no nagaserve ni nga palasilungan bombopon. I see. Okay, no? Sige. Anyway, pwede ka to abi kalibot karon sa Piak Bumulyan kay balikan ta kada para nga makakuha kita sa dugang nga mga interviews karon. Pwede naman lang imo nga Facebook live, no? Sang Bombo Radio Bacolod kay damo na naga follow sa aton da subong ka naga lantaw sang pinakaligtas nga balita dira, no? Balikan ta kada dugay-dugay Bumulyan. Yes, correct ka, Babo Fans. Magabalik kita para sa dugang nga impormasyon. Ini si Bombo yan, Zil Milardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo yan, Zil Minardo. O sa din makabanan sa aton sa ring nga pagpalaga diri sa aton nga palatuntunan. No, ang pinakaligtas sa makabanan nga investigasyon sa aton sa ring nga makapulisan. O libot-libot kato sa Piak abi Bombo yan. Kay ang asawa ya daw ara man to ho. So Bombo Anton i-advise sila sa malibot kay para maka-interview ta sa iya sining asawa. Dito karon iya sa bahin sang kuan asawa niya ni or Iloy, no? So i-check ta lang ni karon, no? Sa aton sa riga makauturan, no? So 54 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Diriman sa aton sa riga nga palatuntunan. No, so kagawad Tikboy Martir, no, sa Barangay 14 diri sa may syudad sa Bacolod ti syempre no, iban nato na makauturan subong tinimabot sa lingkod taga Barangay 14 kadira kanal magid ma-reside, no. Okay na mala na subong bisan ang balay mo sa layo, no, pero dira ka man Japon adlaw-adlaw ga serbisyo bla, no, sa imo sa nga mga constituents. Kag nagahatag iya makabanan sang mga programa. No, ti daw ka kuan ini nga kagawad naman daw ginkibot naman kita kay last time to duman nito may isaman ka kagawad tong ginutang mo. No, kagawad I think sang Barangay 2, no? Diri sa may syudad sa Bacolod. So kuan pagid, no? Hindi pa kita iya makabanan lantaw sa ni kung anong rason sa likod sa sining pagpang luthang. So tutok lang kamo sa Facebook live, no, sang Bombo Radio Bacolod. Para makuha ta, no, ang pinakaligtas nga impormasyon kabalikan taman dugay-dugay ang aton sa iya nga patrol. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa nga palatuntunan. Sige, no, so timbiran ako sa Bumbulyan kabalikan ta sa lito na lang kita guro Bombo Anton sa aton sa nga segment, no, ang aton nga Christmas around the world iya makabanan diri sa aton sa nga mataga palamati. And at the same time sa aton sa ring mga kabombo. No, kay interview kita live, no? Live and direct sa Israel, no, sa kay Ma'am Aluna Yunting. Ang aton nga correspondent dito, Bombo International Correspondent, no, sa kung paano sila mag-celebrate man sa adlaw sa Pasko. So nakatuka kita subong nga gabi, no, sa bahin sang Israel. No, so ti sa makauturanta, no, liton kita sa pungsod Israel sa subong nga gabi. Standby.
Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita sa isa kaduog nga ginatawag Holy Land kag Promised Land, ang pungsod Israel sa Western Asia nga ginapalibutan sa mga kapungsuran sang Syria, Jordan, Lebanon, Palestinian territories kag West Bank, Gaza Strip kag Egypt. Paano naman magselebrar sang Pasko ang masobra 9 milyones ka mga Israelis? Ang State of Israel nga ang capital amo ang Jerusalem ang ginabugosan ini sa mga Jews, Arabs kag iban pa nga mga ethnic groups kag ang ilang official language amo ang Hebrew, kalakip na ang Arabic. Ang Israel ay may unitary parliamentary constitutional republic nga panggobyerno ginapamunuan sa ila presidente sa karon nga si Isaac Herzog kag prime minister nga si Naftali Bennett. Sabahin sang reliyon sang ginakabig nation state sang mga Jewish people, nagapanguna nga pagtuluhan diri amo ang Judaism, nagapangadua ang Islam kag nagapangatlo lamang ang Christianity. Speaking about Christmas, nakahibalo bala kamo nga ang ini ang ginakabig nga Holy Land hindi gid masyado mabatsagan ang espiritu sang Pasko? That Christmas is not a common holiday in Israel, kag hindi man ini holiday kag less commercialized. Ini bangod nga 2.5% lamang sa populasyon diri ang mga Kristiyano, kag sa nasiling na naton ang Judaism kag Islam amo ang duha ka mga main religions sa Israel. Apang sa pihak nga jutay lamang diri ang mga Kristiyano, apang masadya naman kag madinuagon man sila mag-celebrate sang Christmas. Pila sa mga lugar sa Israel ang ginaangot sa Christmas kag ginakabig sang mga Kristiyano bilang pinakabalaan amo ang syudad sang Nazareth. Amo ini ang isa sa mga pilgrimage attractions sa Holy Land, kung sa diin may mas special ceremonies nga ginahiwat sa mga Christian churches. Yara man ang old city sang Jerusalem nga kaangay sa Nazareth, madamo sang makitaan nga mga simbolo sang Christmas kaangay sang madinuagon nga mga Christmas trees. May ginahiwat man nga mga konsyerto, markets, bazaars kag mga Christmas parades apang sa sulod na sa karon sa duha ka tuig na sablagan ini bangod sa COVID-19 pandemic. The town of Nazareth lights up with Christmas lights and outdoor markets celebrating both Christmas and Hanukkah. Kung maghambal kita Hanukkah, amo ini ang Festival of Lights nga isa ka Jewish festival nga ginhiwat sa sulod gid sang 8 ka adlaw. Pila sa mga manamit nga pagkaon ang ginasalusaluhan sa mga Christian people, kalakip na ang mga Pilipino sa Israel amo ang lamb. Kung diri sa aton, ham. Dito sa ila, leg of lamb. Nga may Arabic rice nga ginalakutan sang ground beef kag spices. Christmas is barbecue time for Holy Land Christians. Kag sa tion sang panihapon, kabahin man sa ilahanda amo ang roasted turkey nga may pepper, cinnamon, nutmeg, rice kag almonds. Samtang paano naman magtinamyawanay ang mga Israel Christians sang Merry Christmas sa ila official language nga Hebrew? Well, ini sila ang nagasiling Chag Molds Samiach. Chag Molds Samiach. Nga may buot silingon, Happy Festival of the Birth. Sige, no? So muna, kuha na overview na to na, no? Sa pungsod Israel kung paano sila mag-celebrate. But subong nga gabi, no? Maistorya gid kita, no? Sa isa sa mga nagatrabaho dito, no? Sa Israel, isa ka Filipino, and ti makabig na naton ini nga Bombo International Correspondent, no? To share with us, no? Sang mga hilikoton dugang, no? Dito sa tion sang Pasko. Si Ma'am Aluna Yunting. Check na to, no? Ma'am Aluna Yunting, ma'am, magandang gabi po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod, mapapakinggan sa Bacolod City at Negros Occidental.
at sa buong mundo sa pamamagitan ng Facebook Live ng Bombo Radio Bacolod at saka sa YouTube. Ma'am Alona, magandang gabi po sa inyo. Mula dito sa Pilipinas, magandang hapon dyan sa inyo sa Israel. Maayong gabi sa inyong tanan diha. Labi na sa akong mga kaparyente diyan sa Negros, sa Exona ko sa Canlaon City. Okay. Maayong gabi. Oho. Sige, no? So may mga paryente ka pa pala dito, mama, no? Sa Negros Oriental, no? Ma'am Alona. Yes, Negros Oriental. Sige, anyway, ma'am, no? So sa ating segment sa ngayon, ang Christmas Around the World, no? So gusto namin mapapakinggan sa inyo, no? Diyan sa Israel, sa Holy Land, no? Kung paano mag-celebrate ang mga Filipino diyan sa Holy Land ng Christmas at saka syempre, no? Sa buong Israel po, Ma'am Alona. Can you tell us po, ma'am? Ang pag-celebrate ito ng Christmas, although the Jewish hindi sila naniniwala sa Christmas, pero the Arab Christians nagsiselebrate sila. Katulad namin dito ng mga Christian din, we are very much free to celebrate our belief. So like us, isa ako sa leader ng mga Filipino community dito sa Israel, sa northern part of Israel. So meron kaming party mismo sa December 25. Gaganapin namin sa Oranim Hall. It's a place that is catered with any kind of parties. It's like all Jewish na party nila na food, drinks, like that. Magbabayad lang kami ng entrance, pero organized by the Filipino community in Haifa. So it will be on December 25. As usual, party, simbang gabi, meron din kaming simbang gabi dito. Kasi meron namang mga meron din. Sinicelebrate din namin ang simbang gabi. Although sa tight ng trabaho namin, hindi lahat makapag-celebrate ng tuloy-tuloy yung simbang gabi. Pero merong iba na magawa talaga nila yan kasi ang iba during day off lang magpunta sa church. Okay, no? So, ilang taon ka na dyan, Ma'am Alona, sa Israel, na mag-celebrate ng Christmas dyan, ma'am? 13 years. So, matagal-tagal na, no? So, sa inyong association, so mga ilan po kayo, ma'am? Gaano po kayo karami? Sa association na ko mismo, Filipino Workers Association in Haifa, it's more than 300. So 300. So sa 300, lahat ba kayo nagtitipon-tipon rin at saka celebrate ng Christmas? Hindi, kasi yung iba, during the pandemic until now, mahirap pang humanap ng reliever. Kasi kung lalabas ka, kunyari magde-day off ka, kailangan mo ng reliever. So usually, ang trabaho kasi dito, pag day off mo, binabayaran ko sa unit to stay. So kung lalabas ka, maghanap ka ng reliever mo. Okay. Oo, so ganun ba? Oo. So anyway, parang ano rin, ano? So alam din naman natin yung mga Pilipino kung paano mag-celebrate ng Christmas. So talagang bongga, ano? Dyan sa inyo, ma'am, no? Kayo-kayo lang nagse-celebrate, no? So ano pong mga pinaghanda po ninyo dyan? Anyway, ang paghanda lang namin, yung hinahanda namin yung sarili namin. Okay. Kasi kung baga, puro kami may trabaho. Hindi na namin ang lang namin, organize ko yung tao. Lahat ng, pero ngayong December 25 is composed of different organization nagkaisa para i-celebrate Pasko after the pandemic.
So, di ba, ang hirap naman nung hindi kami nakalabas nung pandemic, di ba? Talagang stay lahat dahil hindi ina-allowed ng gobyerno dito na maglabas. So, after the pandemic, so ito na yung kinakasan namin una-unang party para sa Filipino community. Ganon. So, ngayon, parang bonggang-bongga, semi-formal lang attire. So, kailangan ipakita namin yung best namin. Kasi hindi na kami hindi na kami magdadala-dala. So, we will just come to the place. Nagbayad na kami ng may maghahanda na para sa amin. Pero may programs. Ang embassy is invited also. The Philippine Embassy in Israel is invited also. So, ayun. Program, inaano ko na lang yung programs. Ang food, limited drinks, maglasing, walang problema. Limited ang drinks, foods. Kasi minsan lang tayo na-realize namin during the pandemic, you cannot do anything. So now, you must enjoy the freedom and we don't know when it will last. Okay, so wala pang nakakaalam kung kailan tatapos itong pandemya, no? So diyan sa mga Filipino, no, na nag-celebrate ng ng Christmas po diyan. So sa mga Hebrew diyan sa Israel, Ma'am Aluna, so anong mga observations po ninyo diyan kung paano rin sila mag-celebrate ng Christmas or may mga celebration din sila? Although majority ng religion diyan is Hebrew or Hinduism, ano? Judaism. Judaism, So, oo. Meron kunyari, yung religious talaga, hindi sila naniniwala sa Christmas. Although, yung Christmas natin at saka yung Hanukkah nila, yung the Holiday of Lights, sineselebrate before. Minsan magkasabay pa nga minsan yung date. Kasi wala man katulad natin na December 25 talaga yung Christmas natin. Whereas kung sila, yung during December, inaano nila yung Hanukkah nila, which is the Holiday of Lights. Oo, parang lights. katulad din sa atin na meron tayong mga Christmas lights. Sila din, nagsiselebrate din yan. Yung candles, magsisindi sila, maglalagay sila ng mga lights. Kasi parang din nila yun, hindi man sila naniwala sa Christmas, pero may similarity yung holiday nila na Hanukkah sa atin. Although tinatawag lang nila na Holiday of Lights, yung Hanukkah. Pero sa atin, yung Christmas natin is the birth of Jesus Christ. So, may similarity. Okay. So, ano ba kabongga yung kanyang Holiday of Lights dyan? Kanilang Holiday of Lights, ma'am? Actually, ang mga Jewish talaga, hindi sila, simple lang sila. Lahat ng holidays nila, they celebrated with the family kasi family-oriented sila kasi napakaganda ng nila. Na taon-taon, ang nila, ang holiday is family. Family. Bongga, although na yung lights, yung donuts, also during this time. Yung sweet, saka yung donut, yung bilog, yun ang nila, yun ang pinaka-symbol sa Holiday of Lights nila. Nakakain ka ng donuts, yun. Okay, so yan yung paborito nila dyan, donuts. Oo, pag during sa Holiday of Lights, donuts, yung mga sweets. Tapos magla-light candle for 7 days. Yun. Di ba sa atin mga Christian, nagla-light tayo ng candle yung 4, di ba? Alam mo ba yon? Oo, 'di ba? Yung sa atin yung 4 na candles, 'di ba, for the preparation for the Lent season. Ngayon sila na from starting ng Holiday of Lights nila from day 1, magsisindi sila ng isang candle for day 1, then 2, 3, 4 until 7 days. 'Yun. Every day 'yon. 'Yun ang magla-light sila ng candles. Pero within the family, talagang lahat ng holidays nila celebrated with family. Ganon. So, makikita natin kung gaano nila kamahal yung mga family nila, ma'am. Yes. Kaya
mga workers dito, yung mga caregivers ng mga pamilya nila, they treated us as their family also. Kasi napakahalaga sa kanila yung pamilya. Mm. Ganon. Okay. So, nakikisabay rin ba kayo, ma'am, sa kanila na mag-celebrate? Oh, ma'am? Katulad niyan na yung holidays nila kung holidays ko ng Christmas, katulad ng boss ko, Oo. binibigyan nila ako ng Christmas gift. Kasi minsan, alam nila na holidays natin and they respected that. Okay. Ganon din kami sa kanila. Bawat holidays nila, nire-respect namin. So, nakipag-celebrate na rin kami sa kanila. Wow. Every holidays kasi, lahat ng holidays nila merong dapat gawin. Kunyari sa Pesach, yung Passover nila, hindi kumakain ng mga bread na may palpaalsa, di ba? So, wala lahat yon. So, kakain na rin kami kung anong kinakain nila. Ganun na, respect lang. Mhm. Wala namang Mm. Oho. Tula siya? Okay. Okay na ko di sound? Okay. Sige. Okay, so mas maganda po yan, no? At least may nirespeto rin nila, no? Itong mga tayong mga Filipino dyan, ma'am, ano? At saka welcome, no? Po kayo sa family po rin nila. Yes. May mga place dito, katulad ng Haifa, may place doon na nilalagyan talaga nilang Christmas tree na malaki. Oo. And meron ding nakatira doon na mga Arab Christians, yung mga Israeli na Arabs, pero Christian sila. So, tinatayuan din nila ng street ng Christmas tree na malalaki. Kasi yung mga areas na mga Arab Christians, meron ding Christmas tree. And they celebrated like us also. May Christmas. Sa mga bahay nila, meron sila mga Christmas tree. Yun. May mga Santa sila na tinatawag nilang Papa Noel. Oo. Okay. So, ganun ba? No? So, sa mga kids po, ewan ko kung may mga ganyan ring mga customs dyan na ginagawa na nagsasabit ng medyas, no? Para pagkagising sa umaga, tingnan yan kung may binigay si Santa, Ma'am Alona. Yes, meron yung family na Jewish, sila na European Jewish. Oo. Celebrate nila. Kasi meron naman din talaga dito na katulad namin. Katulad natin na nakatawa ng mga Jewish dito, inaano nila yung traditionalan. Yung mga European Jewish kasi katulad ng pamilya ng boss ko, meron silang sineselebrate na ganyan. Pero hindi lahat. Parang sa atin na lang yan, na mga Christian talaga na inaano na nagsabit ng medyas, ganun. Pero nananiwala, alam nila yung story ni Papa Noel, yung Santa Claus na. Okay, no? Sige. Anyway, so at least na-share mo, ma'am, no? Itong mga kaganapan ni dyan kung paano mag-celebrate ng Christmas ang taga-Israel. Ma'am Aluna, ma'am, sa kabilang dako, no? So gusto ko lang malaman itong mga, siyempre, nalapit na po yung itong coronation night ng Miss Universe, 70th Miss Universe dyan sa Israel. So, kamusta naman yung mga supporters ni Beatrice Gomez dyan, ang pambato ng Pilipinas, Ma'am Alona? She's doing good. She's doing good. Ang ano natin, ang rumors, ang alam mo kasi, ang mga Jewish dito, hindi sila masyadong fanatic. Yung katulad natin na masyadong relax lang sila, masyadong iniintindi yun. Ang ano lang talaga, ang bagong latest ngayon, parang kabog na kabog yung sa costume ang Pilipinas. Pero sa parang pasok pa rin sa top 10 yung Pilipinas. Tapos na yung preliminary, tapos na yung costume. Hindi lang natin alam kung mag-best in costume ang Philippines. Kabog na kabog talaga. So, binabantayan nyo rin yan, ma'am, no? At sana manalo po tayo, no? So, yung mga grupo nyo dyan, talaga 100% na susuporta sa kay Beatrice Gomez.
marami pa sana kung yung ano na to, yung finals na nagkataon ng day off, Friday or kaso nga kasi pasok na yung Sunday. Kaya walang gaanong makalabas. Hirap kasi ngayon humanap ng ano, at saka sa pandemic nag-iingat din ng Israel ngayon. Alam mo ba kasi yung Omicron na variant nakapasok na rin dito. Oo. Kaya ingat ang Israel. Kaya yun ang pinaka ano, hindi basta-basta yung mga employers din, yung mga kunyari mga employers ng mga caregivers, nag-iingat din sila na palabasin yung mga caregivers nila. Siyempre, kung nasa labas yung caregivers nila, may tendency na magkaroon ng mahawa, so sila din mahawa. So, pinag-iingat na rin nila. So, minsan, hindi na nila inallowed lumabas yung mga caregivers. Okay, no? So, so kayo, parang kampante na madalas sa top 10 at hindi lang sa top 10, kundi makuha yung corona, no? Ni Miss Beatrice Gomez nagaganapin, ano? Ma'am. So, bali, official ano sa inyo dyan, Sunday ba? Ang official na yung sa Miss You, Oh, yes, yung event mismo, proper. tomorrow. Oo, Sunday. Oh, so that's, anong oras po? Sa gabi din, sa gabi. So, Sunday ng gabi. So, probably dito sa Pilipinas. Madaling araw sa atin. Oo. 6 tayo dyan sa Pilipinas kaysa dito. Pag alas 7 ng gabi dyan, so meaning to say dito sa Pilipinas, mga 4 o'clock na siguro, no? O, alauna. Oo. Kasi alauna. Winter kasi 5 hours ang ahead natin. Pag ano, kay may ano, nagba-backward sila pag winter, nagba-backward sila ng 1 oras. So winter, 5 hours lang ang ahead nato diha. Sa Pilipinas. Sige, okay, no? Pagsama- Baka sa Monday morning dito sa atin sa Pilipinas, babalik kami dyan sa inyo, ma'am, para kukuha ulit ng mga observation po ninyo sa Miss Universe naman tayo, ano? So, Ma'am Alona, sa ngayon na may Omicron variant dyan, ano po yung mga measures na ipinapatupad naman dyan sa Israel sa ngayon? Ang Israel, maganda talaga ang pagpatakaran nila sa pag-ano ng paglaban. Even during the COVID, the first ano ng bugso ng COVID, ang ganda ng ano patakaran kasi ang mga tao dito sumusunod talaga, as in kung anong ano ng gobyerno, sumusunod talaga, 'di ba sabi ko sa inyo nung nakapasok ang ano Omicron dito, kino-close kaagad ang border from December 1 to December 14. So wala pang basta-basa makapasok ngayon na foreigners, except na yung sa citizen nila na bumabalik galing sa bansa. Pero nung mga na vaccinated na mostly 90% ng Israel, parang winala na yung quarantine ng mga Israeli pagbalik dito. Pero ngayon binabalik na rin nila yung magkwa-quarantine na rin ng 10 days yung mga Israeli na galing sa abroad. So yun ang isang measures na ginagawa nila, at saka yung pag-close ng borders from December 1 to 14. I don't know when that will be lifted. Kaya hindi pa namin alam kung kailan, kasi sabi 14, pero parang wala namang cases na ngayon, parang tahimik na. Kasi ito nga yung dahil dito nga sa Miss You, inaano nila tight masyado yung mga borders dahil nga baka marami na namang makapasok, ganon. Pero in case ng mga ganitong mga bagay, magaling mag-handle ang mga Israeli. Pati kami well taken care of. Hindi kami nahihirapan, kami pupunta, ganon. Okay, no? So, anyway, maganda sa ngayon, dahil nakuna namin po kayo ng mga observations sa dyan, no? Ma'am Alona, sa Christmas, sa paparating na Christmas at saka sa Miss Universe update po natin. Ma'am Alona, no? Last din na lang po, baka may mga greetings ka dito sa family mo, sa Negros Occidental na abot ng ating signal sa Facebook, Ma'am Alona. Okay.
Merry Christmas sa tanan diha, sa akong mga akong amiga diha sa Bacolod. Nga gikan po na siya dito sa Israel, napipauli na siya. Sa families na ako sa Negros, sa Canlaon City. Wish you all the best for this season, for holiday season, and a prosperous New Year to all of you. And to the Bombo Radio, thank you so much for this opportunity that you have given me. Merry Christmas to all and to all of you. God bless you all. Okay. Salamat po, Ma'am Alona Ayunting, Bombo International Correspondent from Israel. Ato na Christmas Around the World segment, no, dari sa bahin sang Bombo Radio, Bacolod. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oy, sige. 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Magbalik kita pagkatapos kidamang sa pila ka importante nga mga pahanomdom. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks ukon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation ukon ang pagkautod sang bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge... 37 minutos sa kaligan sa Tak ng Rasot. So, balikan ta lang kadali, no? Si Bombo Liani Silminado, live sa bahin sa Vista Alegre, sa barangay Vista Alegre, sa may syudad sa Bacolod, sa sing paglutang patay kay Kagawad Martir. Bombo Lian, sa panangkalaitas ng update, please come in.
Yes, sa Bambofon. So, sa subong no, ang soko ara sa gihapon adri nag-investigate sa Bambofon. So, hindi ta pagin makuhaan ini detalye kag information o kon statement ini ang bahin sa pamilya kay ato sila sa sulod na ni sa nga panimalay kag nagaistorya naman sa soko kag sa mga kapulisan na Bambofon no. So sa palibot diri bag-o lang ginagtahaw-tahaw ang ulan no. Grabe man di ang inulan na Bambofon. So agapadayon sa gapon ini ang investigation kag tawga naman po ni Raria Bambofon no, hindi kita makakonect dira kay ang internet connection man nagadula-dula. Tikay ga ulan. Amo gid Bambofon, so medyo may kabudlayan sa pag-connect dira subong no kay mayo tani ma-live sa gid na diri galing kay wala gid. Why naglutong bangkay ni Kagawad ha? Wala man Bambofon, so ato sa tabok no nagatihay-ad ini nakuhaan man naton ini literal subong ari na ang Abi Funeral Homes Bambofon, so kwaon na ini ang bangkay sa nga biktima. Sige. Padayon nun tanan na consolidate mo na na report mo yan para karon sa pagpangalagad sa bombohanay sa gabi. Yes, sa Bambofon. Sige, salamat gid. Bambofon para sa pagpangalagad sa Zona Libre ini sa Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombolyani. Minardo live and direct sa Vista Alegre diri sa Baysurad sa Bacolod. Grabe, mga investigasyon sang suko. Abi kayo kung naglutaw na tong bangkay ni Kagawad Martir to. Ay, paginayang kusoko, no? Parte ka dugay, no? Nga mag-investigar. Sa ibalaw tala ko kapadayon nun ninyo, tutok lang kamo dere sa Bombo Radio Bacolod, Facebook Live, kag sa 630 kHz sa mga updates karon sa pagpalagad sang bombohanay sa gabi. Alangalan at sempo naton, standby na kamo sa sponsored block time, inay karon ang Santos Rosario, kag ang bombohanay sa gabi. Pet sa 11, Sabado edisyon sa ato sa ringa para tuntunan bulan sa Disyembre 2021. Lakad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa inyo pa upo ng pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!